Kamusta na bala ang pinalanggat nga lugar? Ano na ang natabo? Bati ko damo na budlayan sa natabo sa aton. Kita tanan magkung kay hindi gidlang ikaw ako sila man sa gihapon. Ang magapaayos ang aton sitwasyon. Damo ko na batian nga tanan ga kinahanglan. Sang bulig hugot lang nga pagsalig kay tanan ini malampasan. Kag matapos gid pangamuyo sa Ginoo maabot gid ang tion. Nga kita makalampas kag makabangon kay pagkatapos ng dulom may kasanaga pala abuton. Ini nga ang bahanon puno gid sang paglaom. Nga tani mabuligan ng tanan nga makabangon. Lang tawa pala sa tupuno gid sang kasadya. Subong puno sang luha kag puro kadulom. Ang aton nga banwa gani istansya bangon. Makalampas kag makabangon ta ulot tanay kita sa pagbalis ang pinalangga nga lugar nga atong ginapabugan. Bangon, tindog, istansya. Bangon, tindog, istansya. Makalampas kag makabangon ta ulot tanay kita sa pagbalis ang pinalangga nga lugar nga atong ginapabugan. Bangon, tindog, istansya. Bangon, tindog, istansya. Balan ko subong damo gid pamangkutanon. Damo gid nga hambalanon. Damo gid nga sugilanon kung paano taliwat maliwata ang kagapon nga matawhay. Nga masadya nga puno sa pagigugma sa aton nga ban. Wag gindaan kag pinalangga sang makita ko balita. Nagtulo akon nga luha kung kamusta na bala ang pamilya ko dira. Ang kasimanwa ko dira. Ang mga barkada ko dira. Tani ayos lang sila tanan bisan amon balay ko ba. Amon na ang hambalanon sa puro sunagwa. Balan ko pati ikaw amon man na batyagan. Gani tani dali sila aton buligan. Aton pangamuyuan kakalimtan kag talikdan ng tanan nga asay panag. Amon na ni ang oras para mag-isa tanan. Para makalampas makaluwas sa aton nga nadangtan. Gani ang pamangkot ko ano bala ang lugar mo. Makalampas kag makabangon ta ulot tanay kita sa pagbalis ang pinalangga nga lugar nga atong ginapabugan. Bangon, tindog, istansya. Bangon, tindog, istansya. Makalampas kag makabangon ta ulot tanay kita sa pagbalis ang pinalangga nga lugar nga atong ginapabugan. Bangon, tindog, istansya. Bangon, tindog, istansya. I'm hoping and praying everybody is okay. Because back in my home, everybody is suffering today. So remember the days, smile on your face. What would happen today? It's like the end of the days. Can't imagine the pain, can't imagine the rain. But the wind blows like wind bodies will have to see the next day. Makalampas kag makabangon ta ulot tanay kita sa pagbalis ang pinalangga nga lugar nga atong ginapabugan. Bangon, tindog, istansya. Bangon, tindog, istansya. Makalampas kag makabangon ta ulot tanay kita sa pagbalis ang pinalangga nga lugar nga atong ginapabugan. Bangon, tindog, istansya. Bangon, tindog, istansya. Bangon, tindog, istansya.